Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region na amo nitulong sa inyo. Kagaling atong top story subong nga adlaw, November 24, 2025. Bagyo nga verbena magalabay sa Visayas subong nga gabi tubtob sa buwas. May pagsaka sang kaso sang leptospirosis sa Negros Occidental. FIVOX nagpagwa sang Canlaon Volcano Lahar Advisory. Isa ka Iloy nagbata sa ginasakyan nga tricycle. Kag sa good vibes, mga wala maubos ka produkto sa mga mangunguma, ginkompra sang isa ka negosyante. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may mga pasahero nga stranded sa puerto kay wala biyahe bangod sang bagyo. Kanselado ang biyahe sa mga fast craft kag Roro sa Negros Occidental kasunod sang pagpaidalom sa probinsya sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Bangod sa suspension sang trips, may kapin sa 300 ka mga pasahero ang stranded sa puerto sunod sa Philippine Coast Guard as of 11 a.m. kaina. May 169 ka mga rolling cargoes kag 16 ka mga vessel ang na-stranded. Samtang ang probinsya na paidalom sa wind signal number 1, magapabilin nga suspended ang trip sa mga barko. Sa number 9, Iloy nagbata sa ginasakyan nga tricycle. Isa ka 22 anyos nga Iloy ang nagbata samtang sakay sa tricycle sa tubal sa Bacolod City Fire Station sa San Juan Street, Bacolod City, mga pasado las 10 sang aga sang Sabado. Baby girl ang ginbunag sang Iloy nga taga Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Nagpadulong ang babayi sa Barangay Bata Biyernes sang gabi kag sang aga, magapadulong na kuntani sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Nagsakay siya sa tricycle kag sangyara na sila sa Barangay Banago, nagka-problema ang tricycle kag hindi na mag-andar. Gintulod na lamang ang tricycle padulong sa ospital apang wala makahingagaw tungod nag-labor ang babayi sa tubang sang fire station. Kundiin sila nangayo sang bulig. Matapos ginbunag ang lapsa, gindala sang BFP ambulance ang Iloy kag iya newborn sa CLMMRH para sa nagakaigo nga medical care. Makatapos ang BCFS kag EMS personnel ang nag-assist sa nasambit nga emergency labor case. Sa number 8, pulis nga nagbulig sa lakat sang trapiko na bungguan sang salakyan. Gindala sa Bacolod Adventist Medical Center ang isa ka pulis matapos madalasa sa pickup van samtang siya ang nagadumala sa lakat sang trapiko sa Alihis Road sakop sa nga Barangay Singkang Airport sa Bacolod City sadtong Sabado sang gabi. Ante sa pagkabunggo sa pulis, may nagluntad nga vehicular incident kundiin imbulbado ang isa ka tricycle. Nagbulig sa pagdumala sang traffic flow sang pulis nga si alias Mark nga isa ka corporal kag residente sang Pontevedra, Negros Occidental. Apang siya ang nadalasa sang pick-up nga ginamaneho ni alias Joliven. Nagwa sa investigasyon nga wala makita sang driver sang pick-up ang pulis pangud dulom kag nagaulan sadto nga tion. Sa pagpangusisa sang traffic investigator, nahibaloan nga expired ang driver's license sang pick-up driver nga gindala sa custodial facility sang Police Station 8. Base sa pinakaulihing nga update, nagkagwa na sa ospital ang pulis nga na-assign sa Regional Police Strategy Management Division sa Police Regional Office Negros Island Region.
Sa number 7, may kapin sa 2.2 million pesos nga balor sang suspected shabu nakuha sa bypass sa Dumaguete City. Arestado ang isa nga ginkilala kay alias Michael, 33 anyos, sa ginpatigay nga bypass operation sa Purok Bougainvillea sa barangay Canduaay sa Dumaguete City sang kahapon nga adlaw. Nakuha sa iya masobra sa 300 grams o kung gramos ang suspected shabu nga may standard drug price nga 2.2 million pesos. Ginpangunahan sang Dumaguete City Police Station ang operation matapos makabaton sang tip halin sa isa ka confidential agent nga ang suspect ang nagapakigbahin sa transaksyon sa illegal nga droga. Ginkasuhan ang subject sang operation sang paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 6, siyam ka asyenda worker pilason matapos matumba ang ila ginasakyan nga truck. Pilason ang siyam sa 12 ka mga asyenda workers nga sakay sang canter truck matapos ini natumba sa kanal sa barangay Matabang sa Talisay City Biyernes sang gabi. Ginsiling ni Police Lieutenant Ramon Wablar, ang Deputy Chief for Operations sa Talisay PNP, nakagwa na ang iban nga mga pilason sa ospital. Samtang gin-release naman ang driver matapos ginkasugtan nga ang ila na lamang amo ang magasabat sang tanan nila nga medical expenses. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga nag-overtake sa karo sang Carabao ang canter truck. Apang nadulaan sang kontrol ang driver gani nahulog sa kanal kag natumba. Antes ng insidente, nagkuha sang sweldo ang mga asyenda workers kag nag-inom-inom sang makadali. Papauli na sila kuntani sa Silay City sang magluntad ang insidente. Sa number 5, makaduha ka beses nga nagbugas ang abo ang bulkan Kanlaon kainas ang aga. Samtang PHIVOLCS ang nagpagwa naman sang lahar advisory kasunod sa mabunok nga ulan sa Negros. Sa records sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, una nga nagbugas ang abo ang bulkan Kanlaon 5:54 sang aga kag naglawig tubtub 6 a.m. Ikaduha nga nagbuga sang abo ang bulkan 6:54 a.m. nagalawig tubtub 7:28 a.m. Sunod kay Pearly Shanson, ang Science Research Specialist ng PHIVOLCS, wala sang may nag-report sang ashfall. Mahimo nga wala nagidman sa matukan sang abo sunod sa iya, bangod nga 75 meters lang man ang kataason sang pagbuga halin sa crater sang bulkan kag laban nga magatupa ini sa upper slope sang bulkan. Samtang dala sang bagyo Verbena kag sang shear line nga magatugas sang mabunok nga ulan, nagapaanda mga otoridad sang posible volcanic sediment flows o kun muddy runoff kag mga kaangay nga sitwasyon sa mga kasubaan kag drainage area sa Kanlaon. Ginahaylo ang publiko nga mas mangin mabinantayon kag mas mangin handa ang komunidad nga sakop sa mga predetermined zone sang lahar kag iban nga volcanic hazards. Bangod man sing inagyan sang Bagyo Tino sa nagligad sa mga lugar sa naibabaw nga bahin sang bulkan, kung sa diin may nagluntad na nga landslide, ang mahimo maapektuhan liwat sa mabunok nga ulan kag may maanod nga mga debris gani pila sa mga lugar sakop sa Bago, La Carlota City, La Castellana, Moises Padilla, San Carlos City kag Canlaon City nga malapit sa mga kasubaan ang Ginapa, Andaman. Sa number 4, Bacolod City nagapanghanda na para sa Bagyo Verbena. Sa Bacolod, ginpatigayon kainas ang aga
ang Pre-Disaster Risk Assessment o kung PDRA bilang preparasyon sa Bagyo Verbena. Upod sa pagsinapol ang Disaster Risk Reduction and Management Council, mga punong barangay kag kagawad, kag iban pa nga mga ahensya sang lokal nga gobyerno. Ginpangunahan ini ni Mayor Greg Gasataya agud masiguro nga preparado ang tanan, labi na ang mga coastal communities nga delikado sa pagsaka sang tubig kag makusog nga hangin. Mayara man kaina sang preemptive clearing kag declogging operations kag nagapreparar man ang syudad para sa preemptive evacuation sa mga vulnerable na lugar. Dugang ni Earl Edward Ramirez, ang Operation Chief sang Bacolod City DRRMO, naka-standby na ang rescue vehicles, equipment, kag personnel sang emergency response team kung kinahanglanon ang pag-evacuate sang mga pumuluyo. Pagka nakaambala kita kay ito ng barangays na naplastar na Manila, no? Kag if in case ka magtudugid ang ulan, lantaw tang forecast early this evening. Sa number 3, Governor Lacson nagmando na sang preemptive evacuation sa high-risk areas. Governor Eugenio Jose Lacson ang nagmando sang preemptive evacuation sa mga persona kag pamilya nga yara sa high-risk area bangod sang dala nga risgo sang bagyo. Naka-red alert status naman ang Emergency Operations Center. Sa executive order nga ginpapanaog ni Governor Lacson, ginmando ang preemptive evacuation sa mga flood-prone, landslide-prone, kag storm surge-prone area sa Negros Occidental sa pagpasiguro sa safety sang publiko. Suno kay Lacson, antikang nagapasiguro nga malikawan ang kahalitan sa mga propiedad kag pagkautas sa kabuhi bangod sa Bagyo Verbena. Ang mga alkalde sa nagkarinlaing nga banwa kag syudad ang ginamanduan nga gilayon magpatuman sang preemptive evacuation. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang maga-coordinate na sa mga LGU angot sa pagpatuman sini. Ginsiling ni Irene Bel Potenya nga ila na naplastar ang tanan lakip ang pag-preposition sa mga assets ng PDRRMO kasubong sang mga goods. As of press time, yara sa orange rainfall category ang Negros Occidental o kung heavy to intense rains humalin tubtob sa ang ginapaabot magtupa. Angot diri nag-aabiso man ang PHO nga magasunod sa direktiba kag hindi na paghulaton ang pagbaha kag mag-evacuate. Yes, preemptive evacuation is really a must na gina-consider namon, no, given sang nagkalatabo in the previous nga mga incidents naton, and given also nga medyo dako ang span sang bagyo naton. Sa number 2, pagsaka sa suspected leptospirosis sa cases sa Negros Occidental ang na-report. Kasunod sa nagluntad nga pagbaha dala sang Bagyo Tino. 4 naman ang suspected leptospirosis deaths. Sa datos ng Provincial Health Office, humalin sang November 4 sa mag-igo ang Bagyo Tino. Tubtub karon, mayara sang 90 ka suspected cases ang na-report gikan sa mga ospital kag report sang LGU. 72 diri ang na-expose sa pagbaha sunod sa PHO. Ginsiling ni Dr. Girly Pinonggan, ang Provincial Health Officer, mahimo nga magasaka pang kadamuon bangod wala pa nagsulod ang report sang iban nga mga ospital kasubong man sang iban nga LGU. Ang 90 nga na ospital wala pa diri sunod kay Pinonggan ang wala ma-ospital. Nagalawig sa 5 to 14 days ang incubation period sa leptospirosis. Rason nga subong pa lamang na ginuwa ang mga suspected leptospirosis cases. Sunod kay Dr. Nika Hao, ang Regional Director sa Department of Health, NIR, may mga parameters nga ginabasayhan antes makasiling nga mayara sang outbreak.
gani hindi pa sila makahambal kung may outbreak. Ginsiling naman ni Pinonggaan nga sa karon padayon pa ang ilang pagpangusisa sa sining mga kaso. Ilaman ginkasugtan nga ang mangin basehan nila ang mga clinical signs and symptoms na lamang sa pagpatod sang mga kaso. Nag-aabiso ang PHO nga sa mga makitaan sang sintoma kaangay sang paghilanat, pananakit sang kalawasan, pagpula sang mata kag iban pa magpakonsulta. Pero ginasulit man sa PHO nga kung nakaubog gid man sa tubig baha para malikawan na ang leptospirosis nga makuha gikan sa higo sang ilaga kag iban nga kasapatan, magpadulong na nga daan sa health center para madapatan sang prophylaxis. May mga vulnerables usually, may mga Senior? 60 plus senior, o may ara man tayo nga daw mga 20 plus na ano. So anong advice mo sa residents nga na-expose nga wala pa kalabot sa hospital? So kinanglan, kung may mga signs and symptoms na, especially fever, chills, na mga amo na, or mga body aches, muscle aches, kinanglan makadto na sila sa nearest na health facility, especially ato nga mga sa HO, MHOs, mga LGUs, before sila to yung makakadto sa hospital, kay kinanglan na sila admiton. So mas prefer namon early detection, kay since nagbagyo, or ang aton incubation period usually is 5 to 14 days. So, ika-13th day na naton subong. So, ara na nagasugod na ang mga cases. So, as early, di ba, wala pa kita reported nga cases. For subong, kay naara na sa incubation period. So, amo na nga nag-rise agad ang mga cases. So the LGUs, the local governments who were affected by the flood, many of them come here from Negros Occidental, are also the local governments where we see these cases coming. Ma'am, could you officially see there is an outbreak of lepto in Negros Occidental? Hindi po, we don't use those terminologies po kasi there's a specific threshold that have to be met and there are different ways to go about it. But we are seeing these cases. Kag sa number 1, Bagyo Verbena mag-aagi sa Visayas subong agabit tubtubwas. Angot dira aton hibaluon ang lakat sang panahon upod kay Romeo Subaldo. Ming, kumusta ang bagyo? Barb, yan ang aton nga latest nga weather update gikan mismo man sa update sa Pag-asa aton ini-explain sa hiligay nun para mas maintindihan sa aton nga viewers para makahimo sila sa nagakaigo man nga mga preparasyon. Barb, 1:30 kainasang aga no ang bagyo nga Verbena ang naglandfall na sa may Bayabas, Surigao del Sur. Kaina, mga 1:30 dito siya una nga naglandfall sa Surigao del Sur. Gina-forecast sang Pag-asa nga ini si Verbena iya ini nga subayon ang Visayas sumugod subong nga hapon tubtob sa gabi kag buwas nga adlaw. So i-cross niya from Surigao pakadto sa diri sa aton sa Matabok siya Surigao, Bohol to Cebu. Ang Cebu actually ilang ginatansar nga mga by 2 AM agi siya sa Cebu kag next Negros mga around 4 AM but ina forecast lamang hindi pa na sa sigurado gid nga right at the moment nga amo ng oras dra gid malabay ang bagyo nga Verbena. So gina-forecast nga tubtob karon sa kaagahon tubtubwas magapadayon siya sa pagtabok sa Visayas no. Kag Miyerkules nga adlaw gina-expect nga magagwa na ini si Verbena sa West Philippine Sea. Sa karon ang kabaskog ni Verbena yara sa 45 kilometers per hour. May pagpangmadlos ini nga 75 kilometers per hour kag padayon nagagiyo westward nga sa kada siguro nga 30 kilometers per hour. Sa karon ang Negros Island Region kag iban pa mga probinsya sa Visayas padayon nga napaydalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Ano bot silingon sini wala ini nag-refer ya sa pagbubo sa ulan ang iban sa ato naghambal nga signal number 1 pero nga wala nagaulan. Signal number 1, bot silingon wind signal, ang kabaskogon sang hangin nga dala sang bagyo. So kung nagabagita nga wind signal number 1, hindi siya amo siya nakakusog ang hangin pero pwede siya makakos sang mga minor damages. Unlike ya sa bagyo nga Tino nga na-experience natin sa November 4, naglabot kita ya sa wind signal number 4. So shadow sa kakusog, ari naman niya mahina-hina ang kakusog pero sunod sa Pag-asa ang balantayan ang volume sang ulan nga dala ni Verbena. No, 100 to 200 millimeters ang ulan ang ibubo niya bot silingon. Ang amusin ni kadamol nga ulan mahimo makaresulta sa pagbaha no sang mga bakita nga
100 to 200 millimeters, silingon, pwede siya magresulta sa pagbaha sa mga pila ka mga lugar, especially sa mga kilid sang suba, mga nanubuan nga mga lugar. So pwede siya magresulta sa flash flood kag landslide. No? So amo naglalikawan naton nga ma-experience na sang aton nga mga kauturan. That's why samtang may panahon pa nga mag-evacuate pagbiya sa aton nga mga tagsa ka lugar, kung nilara kita lapit sa mga kasubaan or sa mga kabukiran nga prone sa landslide, magbiya na nga daan samtang temprano pa, no? So ang in-expect by Wednesday pa makagwa ining bagyo nga Verbena sa diri sa kung makalabot siya sa West Philippine Sea. So starting tonight hasta sa kaagahon tubtubwas aga expect naton nga malabay ini siya sa Visayas. So dapat doble sa paghalong, no. Ang weather report wala siya nagakaulugan nga dapat mahadlo kita. Dapat mas maayo nga may ihibalo kita para makahimo kita sa nagakaigo nga preparasyon. Balik sa imo, Barb. Klaro nga, madam, magiging nga salamat, Romeo Supaldo. Sa Good Vibes, mga wala maubos nga utan kag prutas ang organic farmers ang nakalapot sa Home for the Aged kag sa institusyon para sa mga malnourished nga kabataan pinaagi sa bulig sang isa ka negosyante sa Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Ang mga organic farmers sa rin sa nakalain-lain nga bahin sa Negros Occidental, ang mapauli kung tani bit-bit pa ang nabili nila nga mga kinilo-kilo nga mga utan kag prutas. Wala abi maubos ang ilang mga baligya sa 18th Negros Island Organic Farmers Festival. Ang ini nga mangunguma nga taga Don Salvador Benedicto nagalalain. Kay masobra sa 50 kilos ang iyabayabas halin sa DSB, wala niya mabaligya kay man may mga samad kay naabdan abis ang bagyo nga Tino. Pero okay pa ang prutas. Gani ginayo niya ang founder sang RU Foundry and Machine Shop Corporation nga si Ramon Oy Sr. kung luyag niya baklon ang mga bayabas pati na ang mga nabilin pa niya nga babana. Ano tabo sa yana nga nagamon siya Sa ano sir sa bagyo? Siguro paglampas nila. Amo niyang iyang guwa. Pero hindi siya dunot. Okay gid siya. Ginpalantaw anay kung okay pa ang iya produkto kag ginpang bakal ini ni Oy. Nagbaton siya sang may kapin sa 12,000 pesos kay ginubos ni Oy ang iya nga mga baligya. Kutob sa mga prutas kag utan sang mangunguma nga wala maubos sa last days ng festival, ginkompra niya. Para kay Oy, magasto na kuno sa mga mangunguma nga mangita na naman sang kargahan sa ilang produkto papauli sa ilang mga lugar. Yes, ma'am. Sir, wala tingala lang kami nga agi na pawanto ang damo ang lahat ng mga produkto sa mga farmers na wala na sold out. Ano yun siya? Para hindi na makibalik eh. Wala sila problema magpabalik. So, ano lang purpose? Hindi na sila mapabalik. Kung hindi sila maperde. Ano naman na bayran? Kailangan nakadlaw sila din na standby. Doon maperde pa sila. Ano naman? Bawa ka namin sa inyo, sir, na ano no, pagbulig. Gani, dako ang pagpasalamat sa iya sa mga mangunguma. Sa? Dari sa kaliwa naman, Masara, sa buwi kami. O, boss, maligya nyo na son. Thank you. Kalilaing Farmers Association sa KDCP. Kalipay na sila nga wala may mabalik sila. Di ba, ka na? Yes sir, meron ko actually. Doon ang ubos mo. Kadubakal git. Thank you very much. Pati mga pulis kag street cleaner nga nagbulig sa event nagbaton sa mga sinamak kag mga prutas. Pasalamat niya sa ila serbisyo. Libre sa pulis ko no, sir. Sa mga nag-duty. Ang iban nga nagkadto sa venue para maglagaw, nakaambit pa sang libre nga mga utan kag prutas. It's for you. How much? It's for you. No pay? No pay. Okay. So you will not get old because you are giving things to me. Kay nasang aga, ginsugura na nila deliver ang mga prutas kag utan sa Home for the Aged kag sa Missionaries of Charity Home of Joy. Ang iban, ipanagtag sa mga nabiktima sang Bagyo Tino. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagita naga-shout out sa aton nga mga live viewers kay Ray Tuhaw, Tinosan, hambanyag good evening, may hapon, Digicast Negros, NIR. Chona Evangelista Caredo, good afternoon, Digicast Negros, watching from Singapore. Jezeri Garucha Hevero, may hapon,
Ka-Digicast, Ma'am Barbara watching from Saraet, Himamaylan. God bless everyone. Please shout out kay Sean Andre. Advance happy birthday para buwas. Happy birthday, buwas nga adlaw. Kay Chona Pagran. Maayong hapon, Negros, watching from Kuwait. Janen Somoza, good evening, Digicast. Romel Mahilom Galio, good evening, Ma'am Barb. Maria Fe Panaga Baredo, good PM, Digicast Negros. Kag Ma'am Barbara, watching from Silay City. Kay Sonia Balayo, maayong hapon, man, Negros, halong kamo, watching from Kuwait. Kay, Jose, kilala ko ni si Jose, Maria Cartagena Cristal, ginanamin niya ni si Sir Ruming, ka-Ernie na undan ka. Sige Kay Sarah Jane Mahilom, good evening, Digicast Negros. Kag of course, padayon kita nga nagapahanumdom sa aton nga mga Digicasters, mag-monitor kita sang aton lakat sang panahon, hambal ni Ruming kagina, mas maayo nga may ihibalo kita, agud to makapatuman kita sang wise decision. Halong kita tanan. Kagamuya tong top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.